sosyo-politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwasang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero teka, kamusta man? Amo na would like mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang danay. Tapos, ano naman, ublaw na daso. Brown na daso singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya Oo. nagtuto sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imuon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Na. Tinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na na makadaog ka. Wala pagid kay daw gusto mo ako do ano naman daw gusto ko basta hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga makinta siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kubos na eskwela. Primary kag secondary lang na. For bugtaw. I-record ang kinanglanon nga makapasitikar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya sa umuan kung kumanaki. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man rapo tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo. Tiyo mo. Ikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, tisiling ko pasalamatan kagi ng Action Radio. Kaya pag-open siyang panawagan, napatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mo ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamati kami sa Action Radio, wala ka kaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamati. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio. Maskin gubaon na nga, nakabati ko. Iyan na tanong sa Diyos ang pag-ubay nga pamati ka kay nga mo ito nga pag-abay kung pizza lang agi kaya nga mo ito. Sige. Imunak lang. Dako na bulit. Kabulig gid siya kay magamit mo sa module mo di. Kung sample mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige. Ano pasalamatan ka? Madam, nga salamat sa iyong action John Diaz sa tanan-tanan nga sa action. Madam, nga salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iba niya nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Ti basis na son inyo one time nga makaswerte. Makadaog. Makadaog.
Ano ang hambal mo kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyong. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy, Pang, to kalala na sa ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positibe na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure? Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? May, okay na mangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas,
pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malala nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ng iban nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapadapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox.
Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga panahon. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po ng si Mama. Philippine Standard Time, las 5 impunto nga tonoras. Kantuan tanang balita ni aksyon na Eric Magbanwa. Maki-update kita sining salesman ng nga biktima sang pagpangholdabla sa barangay Panukoyo. Wala pagyapon makapadulong sa police station 8 agud nga makuhaan sa affidavit para mapasak ang kaso batok sa mga sospetsado. Yari ang kaunan sang balita ni aksyon na Eric Magbanwa. Police Balita. Sa Bacolod City Police Office, aksyon Eric Mayungaga. Good morning, Action Rex. Report kita sa Bacolod City Police Office. Totoo karon wala pa makabalik ang salesman sa Tobico Corporation sa Police Station number 8 nga biktima sa pag-hold up sa Oktubre 1 sang hapon sa NHA Village, Barangay Panukoy, sining siyudad sa Bacolod. Sunod sa kay Police Major Jory Puerto, hepe sa Police Station number 8, Action Rex, affidavit lang ni Jason Mansaki ang kulang agad mapasaka nilang kaso nga robbery hold up. Sunod kay Puerto Action Rex, kilala nila ang motor kag kilala naman nila ang duha ka mga suspensado nga nag-hold up kay Mansaki. Sunod kay Puerto Action Rex, may kaparehas man nga kaso ginatubang ang duha sa Police Station number 7. Nagakabalaka karon si Police Major Jory Puerto nga posible himuon nilibat ang papang-hold up kung hindi sila gilayon madakpan. Ginpa-alerto na ni Puerto Action Rex ang tanan nga mga police station sa Mudos kag identity sa mga suspitsado. Dugang pa ni Puerto Action Rex, 3 sila nga nagabulos-bulos sa papang-hold up ngang target delivery van dili sa syudad sang Bacolod. Ang grupo nila ni Bachi nila Chigiskiyo nila ni Pogi na aware naman namon ang mga station na amon ng mga identity ang nagpangutap diri. So kabay pa nga patsambahan sila sino na imabtaning highlight sa mga karama nakop niya sila. Tanga-tanga ng mga inter-community kapag naman nagpasahan namon sa mga alam kag pictures kag ang motor na ginagamit nila. Patsambahan nila na matapos maskaran. Kaya sa palay meton man to making ulap man sila nga ban. Kasi sila man gapong grupo ni kay daw kita ko to black na rusi gyapon. Pero wala sa palay kung nakop nila. Bali yung sa grupo tatlon sila ang pulos. So may naman kami sila ni ang ilang address hindi sila makita dito. Talag sa ng kapulit. So kabay pa sir nga ang ining mga biktima sir makakadto na mas temprano sa opisina nyo sir? Gani, doon hindi sila magkuhan sa oras nila kay alit pa ilain ang ruta nila subong. Kaya nagbiyahe sila kung mga deliver pa. Action Rex, si Police Major Jory Puerto, hepe sa Police Station number 8, sa interview sa Aksyon Radio. Ang inyong ka-aksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman sa Aksyon Eric Magbanwa nag-report, una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Action Report, first portion. Thank you. Salamat kid Aksyon na Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Ulay hununtang balita ni Aksyon na Eden Aboso sa balita sa Nokpo. Ini may kang tanan sa masobra 40,000 pesos nga balor sang shabu nakuha sa isa ka drug by bust operation sang kapulisan sa Dakbanwa sang Talisay. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon na Eden Aboso. Aksyon Eden, mayungaga. Action Rex naglambot sa 40,800 pesos nga balor sa ginasuspetson shabu ano kuha naman sa bypass operation sang Talisay PNP sa Purok Santan Barangay Zone 12 Syudad sang Talisay alas 3:47 sang hapon Oktubre 6. Ang nadagpan ginkilala kay Paul Vincent Labayen, 36 anyos ang edad, wala sang trabaho kag residente man sang nasambit nga lugar.
Sa aton sinigang kapulisan, ining si Labayen ang ginakabing nga street level individual kag top 2 sa drug watch list sang Talisay PNP. Nakuha kay Labayen ang 13 taran ka Hitzel transparent plastic sachet sa inasuspetson Cebu kag iban pang drug paraphernalia. Si Labayen ang priso karon sa custodial facility sang Talisay PNP. Balita rin sa NOCPO ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa balita sa action sa Bacolod, Action Radyo. Radio. Action Reports, first portion. Thank you. Salamat ginaksyon na Eden Abuso. Balita gikan sa NOCPO, mga kaaksyon. No? Sige, Action no Radyo, Philippine Standard Time, las 5:04 ng aton oras. Daligid lang sa mga kaaksyon ta, 77 days before pa man mag-Christmas Day, kag 84 days before pa man mag-New Year's Day, or matapos ang 2022, mga kaaksyon. Daligid lang kaya rin ang resultaho, recap resulta na sa Small Town Lottery kahapon tubtob kagabi. No? Kagang ato siling Mega Lotto result kag Ultra Lotto result. 645 kag 655, mga kaaksyon. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Ma-recap tanaya sa resulta sang Small Town Lottery sa unang draw kahapon, 10-5. 10-5. Ikaduhang draw, 15-18, 15-18. Kag ang third draw, 11-6, 11-6, mga kaaksyon. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Sa iluhan ta naman ang Lotto resulta sa Mega Lotto result kag Ultra Lotto. Nahunta na yung Mega Lotto, mga 8.9 million pesos, no? Wala sang winner jackpot prize, no? Okay, sige. Yari na ang Lotto result. Sa winning combination sa 645, 35, 34, 21, 30, 39 kag 4. Liwat 35, 34, 21, 30, 39 and 4. Sa Ultra Lotto, dako 658, mga kaaksyon, Ultra Lotto, mga 112.7 milyones pesos ang jackpot prize. Winning combination sa Ultra Lotto 658, 19, 57, 54, 13, 49 and 12. Liwat 19, 57, 54, 3, 49 kag 12, mga kaaksyon. Winner maniglio ang Ultra Lotto 658. Yari na ang Lotto result. Ayos, Aksyon no Radyo, Philippine Standard Time, las 5:07 ng aton oras. Sa ato siling panumbalik dugay-dugay, ang balita ni Aksyon Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center. Inimay kang tanan sa pagsinapol blas ang mga telecommunication companies. Ginaplano sang syudad angot sa ginaproponer nga pagpamtang sang underground nga kable sang kuryente. Parehas man sa iban nga lugar. Ambot sa Manila kung nakasugod na ning dalum duta blang nga kuryente, no? Sa Singapore dito na may kaplasada kayo way kagin makita babaw nga mga kuryente kundi sa idalom sang mga duta, mga kaaksyon. Ayos, sige, daligid lang mga kaaksyon, standby. Matagtaray pila ka mga commercials, balik lang kita dugay-dugay. Something is calling, the beat of a drum, the sound of a crowd, footsteps are falling. It's getting louder, pulling you nearer. The song of new hope, the sound of new life, it's getting clearer. Faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know
energy's rising. Voices unite, singing with pride that's mesmerizing. Wherever you come from, whatever you're feeling, here you will find the reason to smile that you've been seeking. When faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey. Balik you home, hey. Balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey. Balik you home, hey. Balik you home, hey. It's time to smile. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey. Balik you home, hey. Balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey. Balik you home, hey. Balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey. Balik you home, hey. Balik you home, hey. Mascara, oh, balik you home. Mascara, oh, balik you home, hey. Mascara, oh, balik you home, hey. Balik you home, hey. Balik you home, hey. But it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey. Balik you home, hey. Balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langko. Mga kasaysayan sa santo pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Bata!
aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kama-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba. Magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iban yung mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpon ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man ya sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra di nagsiling pa sa gana nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra ko try lang kay basi kaluyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya di mo na guro sir madamo kay salamat sa inyo nga duha ng muna kag Jan Diaz kag sa tanang ina-invite ko lang no kabay nga kaluyan si mga Diyos magpadayon ang inyong programa kaya hindi lang si Leonagres laparan ng mabuligan ang iban nga kinanglan man kung magapadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Aksyon Radio! Sa maulamang na panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangan sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig na nagatinera sa mga lata, goma, pagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kunpugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray,
misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration. O kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang. Pabalik na diri sa ato sila nga pangalagad aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 9, las 5:20 na gali mga kaksyon, no? Las 5:20 na ang aton oras kamadmad na kag nagahimos na sang palamahawon ang halos kalabanan. By 6 o'clock malarga na ang iban nga may mga trabaho sa sining mga inoras. Sige, kantuan talang balita ni Aksyon Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center pag sinapol sa mga telecommunications companies nga ginaplano sang syudad angot sa ginaproponera nga pagpaamtang sang underground nga cable sang kuryente o kon kable sang kuryente. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Art Tayhupon. Balita City Hall. Sa balita Aksyon Art, mayong aga. Good morning, Action Rex. Ginsugdan na sa lokal na panguluan sa Bacolod ang inisyal nga pagpakigsapol sa 4 ka telecommunications company o kon telcos nga nag-operate sa syudad angot sa posible nga pagpatigayon sang underground cable system nga proyekto. Sunog kay Councilor Al Victor Espino, ang ilang ginhimo nga konsultasyon sa mga telcos ang panugod pa lamang sang proseso apang plano ni Mayor Albi Benitez nga padalan sang formal nga komunikasyon ini nga mga kumbuyahan para sa mas madalom nga diskusyon na paagi sa Committee on Laws nga iya ginauyatan. Dugang pa ni Espino base sa ila igaproponer nga konsepto, ang syudad amo mag-aobra sang underground access facilities nga pag-aarkilahan sang amo nga mga stakeholders. Dugang pasang konsihal ini nga proyekto ang hindi lamang solusyon sa problema sang spaghetti wire kundi mangin economic enterprise man sang syudad. Malawig inang proseso because ang aton ginaobra subong panugod pa lang sa konsultasyon between the telcos which will be our targeted recipients. No? When I say recipients, kay sila malang ni ang magamit sina ang telcos nato. And there are 4. No? Smart PLDT Communications Philippines, Globe Telecom, Converge, kag dito. Mula silang mga stakeholders naton. Ang aton nga ginapaningwaan kay kita naman naton kung ano ka delikado ka-unsightly sa mga spaghetti wires pala. But this is not for free, no? May-ari manukot ang syudad sa ilang paggamit sini. So at the same time it will be an economic enterprise sang syudad. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Aksyon Art Tayhupon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Action Reports, first portion. Thank you. Salamat Aksyon Art Tayhupon, mga kaaksyon. Balita sa Bacolod City Government Center. Kahapon mga kaaksyon, Biyernes, mga las 11 pasado bla. Kahapon ti isa diri ang patay sa natabo nga 3 ang pilason pagid, no? Isang patay, 3 pilason. Amo ning confirm ni Police Captain Elmer Bonilla, hepe sang Police Station 7 sa nagluntad lang ang kinagamo sa Purok Spaghabo, Barangay Alihis, Siyudad sang Bacolod, no? Suno sa kay Bonilla, naglalisay Sanday Johnny Carmona, 35 anyos, kag Aurelio Casinio, no? Bangod sa ginaligar madugay na nga hindi paginsindehanay bangod sang duta. Ambot kung yan na da sang ila na da dutang sa spaghabda do yaman na ka syudad mga kakso, no? Ti sunod dire sa kay Bonilla nga samtang nagalalisay ang 2 ka mga persona, nagresponde ang gwardya nga si Cyril Casinio, no? Ano ni siya ni Aurelio? 46 anyos, agod nga tambagan tani kag buligan ang iya hinablos. Ay, nablos siya.
Apang nag-abot man si Carlos Carmona Jr., 72 years old, agod nga respondian man ang himata sining si Johnny magpamilya ni. Ti sunod diri sa investigasyon sang kapulisan sang Police Station 7 gilarigar nga nagkuha sang patalom si Aurelio agod nga bunon si Johnny apang napunggan ini ni Carlos kag ginkuha sini ang kutsilyo kag ginbuno kay Aurelio. Giningagaw pa dala ang biktima kag gindapatan sang pagbulong apang ini ang ginbawian sang kabuhi. Dugang panibunilya nga ginaimbestigahan pa man karon ang among insidente. Sa iban pang mga balita, mga kaaksyon, ti sunod-sunod karon nga mga activities ang naka-line up, mga kaaksyon sa Mascara Festival, Pizza Otsota Subong, no? Ti mayaring kwan pa ginapatigayon nga daw last buwas nga senaryo. Ining first Mayor Ibibi Mascara Badminton Tournament, no? October 7 pa na actually nag-start kag magatapos by Sunday buwas nga adlaw October 9. And nagapadayon man ang first Mayor Albi Benitez Archery Cup mga kaaksyon, no? October 7 to 9 buwas pa man ni matapos kag ang subong adlaw October 8 ang first Congressman Greg Sataya swimming meet mga kaaksyon, no? Sa Santa Fe Resort niya Hiwaton, no? Kag first Mayor Albi Benitez Mascara Race Tamiya Cup mga kaaksyon sa Bacolod City College sa Himuon kag ang October 8 kag 9 amo ni siyang first Rolando Boboy Corona Junior Shoot Fest mga kaaksyon, no? Sa SAP Outdoor Shooting Range Patigayunon. Kagiban pa nga mga activities nagapadayon man dira sa Bacolod City Government Center kag mismo diri sa Bacolod City Public Plaza. Ano pa gid ang iban pa nga mga information nga pagadalon ta mga kaaksyon diri sa inyo sining nga palatuntunan ini may kang tanan sa pinaka-latest blatong sitwasyon, no? Sa syudad sang Himamaylan. Ti nag-request kahapon ang Barangay Council sang Barangay Carabalan sa local government unit sang Dakbanwa sang Himamaylan nga kung mahimo ibalik ang detachment sang Philippine Army sa ilang lugar. Ini kasunod sa nagluntad ng enkwentro kag nag-apekto sa madamo linibo-libo nga mga residente. Suno kay punong barangay Mildred titular kahapon sa interview ni Action Jan Diaz, may detachment na sadto sa ilang barangay. Tuman kalinong kag katawhay sang ilang komunidad bangod nga tahap ang pumuluyo sa nga magamo sa among lugar, no? Tidugang pa ni titular, wala man sadto nagatinguha nga magsulod sa ilang lugar ang mga rebelde nga nagatugas ang kangawa sa pumuluyo, no? Ginpalabot na sang barangay kay Mayor Raymond Tungson ang ining concern apang suno sa kay titular madamo pa sang ginakonsiderar ang LGU sa pagpamtang sang among detachment. Tinagalaom si Kapitan Titular nga bangod sa nagluntad nga enkwentro makahimo sang mas epektibo nga estratehiya para ang mga otoridad para mapabilin ang peace and order sa Barangay Carabalan kag kaiping nga mga lugar mga kaaksyon. Samtang sa pinaka-latest nga report sang tropa sang militar, wala pa naguntat actually ang military operations sa tinutuyo nga badakpan ang maribelde nga ila naka-enkwentro kahapon or nagligad nga adlaw October 6 sa Sitio Sigang, Barangay Carabalan, Syudad sang Himamaylan. Suro kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, Commanding Officer sang 3rd Infantry Division sang Philippine Army,
luyag sang militar nga ma-confirm kung ano nga grupo ang ila sini nakainkwentro kag ang motibo sang ila presensya sa Barangay Carabalan. Dugang pa ni pasaporte ginatinguan sang militar ang hindi maulamid ang pumuluyo rason nga ginainganyo nga nagatiner malapit sa encounter site nga temporaryo magbiya sa lugar. Patag pa ni pasaporte, wala ginpilit ang mga residente nga mag-evacuate kag mag-voluntaryo lamang ini. No? Pangkontrolado sa mga otoridad ang pagwa kag pagpasulod sa mga residente malapit sa encounter site agod nga masiguro nga litimo ang mga evacuates kag wala sang may makaimpon nga rebelde. Ginklaro man ni pasaporte nga wala sang confirmation ang report nga may napatay no sa enkwentro bangod wala sang body count o kung nasapuan nga bangkay sa lugar. Samtang ginpayag naman sang Philippine Army nga wala sang nasamaran o kung napatay sa ilang nga hanay mga kaaksyon. Aksyon! Radio! Actually, ang human rights groups ang nagkondenar sa atake nga nagluntad sa sibilyan no after the Carabalan encounter blato te ang human rights advocates sa Negros ang mabaskog nga nagakondenar sa pagkaresto kag physical assault sa 7 ka mga farm workers sa Sitio Midil, Barangay Carabalan, syudad sang Himamaylan. May 7 gali ka mga farm workers nga naaresto. Way man ay mapagwas ang tropa sang militar, no? Matapos ining padayon nga pagpamumbabla sa mga komunidad kuno kag imposition sang movement sang mga katawhan sang 94th Infantry Battalion kag 62nd Infantry Battalion. Based sa initial report nga nakuha sa mga grupo, ang 7 ka mga farm workers nga subject to physical abuse to extract information or force them nga i-admit ini nga sila mga miyembro sang NPA. Ang ining mga sugar farm workers, mga kakson nga naaresto amo sanday Pablo Abilia Jr., Lito Abila, no? Lito Abila, Pablo Abila Jr., Angelo Abila, no? Angelo Abila, Alfredo Abila, lunsay ni magplamilya, Homer Liansing, Angelo Aliho, and Henry Aliho, tanan mga residente na sang Sitio Midel, Barangay Carabalan. Ang among grupo ang nagakondenar man sa padayon nga pagpamumba sa mga komunidad using o gamit ang helicopter para ma-indiscriminate ang targets sa civilian population kag sa ila sining nga mga propiedad. No? Ang masyado kalapad nga kangawa karon kag pagterorista sa komunidad, mga 500 ka mga individuals ang gin-evacuate mga kakson sang tropa sang militar kag mga iban pang grupo mga kakson. Tiyan mo nang ginpabutyag kag ginpadala nga press statement kahapon sang human rights advocates diri sa Negros Occidental. Aksyon! Radio! Sige, daligid lang mga kakson na standby anay sa balita ni Akson na Marlon Hinovia. Karon dugay-dugay aton balikan pagkatapos lamang sini. Something is calling, the beat of a drum, the sound of a crowd, footsteps are falling. It's getting louder, pulling you nearer. The song of new hope, the sound of new life, it's getting clearer. Faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile.
come from. Whatever you're feeling, here you will find the reason to smile that you've been seeking. When faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey. Balik you home, hey. Balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey. Balik you home, hey. Balik you home, hey. It's time to smile. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey. Balik you home, hey. Balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey. Balik you home, hey. Balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey. Balik you home, hey. Balik you home, hey. Mascara, oh, balik you home. Mascara, oh, balik you home, hey. Mascara, oh, balik you home, hey. Balik you home, hey. Balik you home, hey. But it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey. Balik you home, hey. Balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa santo pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story.
aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, ag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsige complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo ginabakal silpon kay ini ko pasensya na biri ang aton income kulang gid sa aton ginagawi man ya sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra di nagsiling pa sa gana nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo na si maintra ko try lang kay basi Sonda Radio Philippine Standard Time las 5:42 ang aton oras diri sa inyo sining nga palatuntunan mga kaaksyon sa ilugan tanay balita ni aksyon na Marlon Hidovia sa Kapitolyo Provincial Goblakson ginpamunuan ang inaugurasyon no sang 25 milyones nga bugalo gintubdan bridge sa Banwa sang Isabela. Yari ang kaundan sang balita ni aksyon na Marlon Hinovia. Balita Kapitolyo. Sa balita aksyon Mar mayong aga. Ginpangunahan ni Negros Occidental Governor Bong Lacson ang pag-inaugurar sa 25 milyones pesos nga balor sang Bugalo Gintubhan na bridge sa Banwa sang Isabela Negros Occidental kahapon. Yaraman ang presensya ni Isabela Mayor Irene Montilla sa saning inaugurasyon nga ginpatigayon sa barangay Kamang-Kamang Banwa sang Isabela. Ginatawag ining Bugalo Gintubhan overflow nga taytay nga gin-convert sa isa ka permanent concrete bridge structure. Ang construction sa sining taytay nagabalor sa 25 milyones ka pesos ginupisahan sang bulan sang Abril tuig 2021 kag na kompleto o natapos sa unang bahin sining 2022. Suno kay Lacson, malipayon siya bagod di balawan niya nga ang barangay Kamang-Kamang ang isa kaginakabig subong booming barangay kon economic activities kag local development ang paghahambalan. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo. Aksyon na Marlon Hinovia. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Action Reports, first portion. Thank you. Salamat kinaksyon na Marlon Hidovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Sa iluhanta kag balikan tanang balita ni Aksyon Alvin Graba sa mga natipon nga mga information gikan sa patrol aton himulsuan na naing palibot sang syudad sa Bacolod kag iban pang bahin sang probinsya. Balita sa patrol.
Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Aksyon Alvin. Aksyon na sa preso karon sa police station number 6 ining isa ka Iloy matapos na dakpan through bypass operation kagabi sang mga katapo sang Bacolod City Police Office City Drug Enforcement Unit sa Purok Gonzaga Barangay Takuling sa siyudad sang Bacolod. Ining naaresto kilala kay Annalyn Magdapat, 46 anyos, residente sang amuman nga lugar. Sunod din kay Police Lieutenant Jobin Mugato, ang hepe sang CDEU, sa pihak nga nagapadayon ining selebrasyon sang maskara diri sa siyudad sang Bacolod. Isa man ka simana nila ginmonitor ining babayi kag inaaktohan gid no sa mga kapulisan ining si Magdapat nga nagbaligya sang illegal nga droga. Actually sunod siya ining si Magdapat ang ginakabigman nga street level individual kag nakaagiman priso sa kasong man nga illegal gambling kag naaktuhan gid niya kagabi aksyon Rex nga nagbaligya sang illegal nga droga sa isa ka pulis nga nagpakuno-kuno posture buyer na din na recover sa iya o na recover kay Magdapat ining 53 grams 53 ka gramo sang ginasuspetsohan shabu nga may standard drug price 360,000 pesos. Dako manggali no? Oo, dako makon na 360,000 plus gali na. Oo, kay 53 grams man na recover sa yati ang standard drug price kung mag 6,000 sa dining area gani sa Dakpan? Sa Takuling Action Drug sa Purok Gonzaga Barangay Takuling. Grabe, garampan taman ang drugs diri sa syudad sang Bacolod. Gani man. Na kaligad to daw, pila lang ka barangay itong affected. Subong damo-damo ng mga barangay naman nga apektado na linaptan na ni nagdistribuer na ni mga drugs na amo ng mga bagay nga balantayan man Action Drug sa piyak sini nga nagapadayon pa no? Ang selebrasyon sa maskara. Preparasyon gid ni. Oo, preparasyon gid ni. Na wireless lang garuntat man. Amo ning mga kan may iban pa nga mga project hambal ni Mugate may mga project pagid kita nga Ivan kay possible na naglalaptan Action Rex no. Ang problema na kayong nagkaladak pa nagbalalik subong baligya. Ti para sinisang babae ni illegal gambling to nagligad ya panahor subong illegal drugs na gidyaw. Oo, posible basin bala nakakuha kontak man sa sulod di magwa ka ari ang kontakon mo. Sigurado giniya wawards ni. Amo na. Dasigay lang abi mo. Oo, kulba lang kapital. Laban. No, kabig dako. Oo, subong si Action Rex diri sa may Burgos Extension may damo man mga runner subongo kumahin paguro ni sa Activity Action Rex no sa maskara may marathon man sining aga marathon oo way man din mabutang sa program din nila di way pero diriya may mga number na ning mga salawas nila sa dinadampe sa dinadampe diriya Action Rex may Buena Park pakadto Gonzaga rather pagkadto Granada Action Rex. Pasaka to? Oo, pasaka to. Sinong... Kuanan tabala Action Rex. Kay sino ni... Kuan man yan ni ka syudad gyapon Iyan ni ka syudad, lalaki kag babae. Nga rin nakita nato na diriga dalagan. May mga kapulisan pa. May 3K... marathon? Marathon. Basihan din sa... New Government Center, hindi sila Action Rex, no? Babae kag lalaki. May diri sa may table kita makadto ka dali lang Action Rex, no? Magtutunta. Sige. Kay gahog kuha sila. Magtabi? Basi magapamangkot ka da? Oo. Din kuha niya ano yung mga ginaserve sa ila tubig. Sir, kamusta dalagan? Mayo kitara. Gadalagan siya. Ano na competition ha? Competition? Competition ni sir. Sir, marathon. Di ka malin. Sa Preska nga restaurant. Tapos may 3K, may 5K, may 10K. Gali. Dito ka mo yahalin sa may restaurant. Preska, sa may nukpo na ang dampi. Oo,
Oo, dara sa may Nokbo Action Rex. 3K, 5K, kag 10K. Gin, kadalagan siya, kadalagan man tayo. Ati, normal lang na simo. Taning video mo ginapangita ko mo. Dali lang ay kay kwanta ni Action na Rex. Oh, para makita kung gadalagan ka man bla. Padala lang ta kadali Action na Rex at least para makitan mo. Ara man ang mga miyembro sang bitaw, ara man aksyon Damo sila nga mga partisipante na? Damo man, pero lalapta na aksyon na Rex eh. May... Din sila dampi na subungaw? Arena diri Action Rex sa may Buena Royal. Buena Royal o pataklad. Oo, amo na ni ang... Uy, pas lang ka abot na Santa Fe? Sa may Santa Fe? Kaya pa, ma'am? Oo. Kaya pa kuno Action Rex Uy, na ka labot pas lang Santa Fe? Santa Fe, oh yes, oo. Kay pag padulong ni sila sa Santa Fe Action Rex. Pasaka to sa Granada. Di nang destinasyon nila ganina? Ang may 3, way ko na pamangkotong... 3K, 5K, kag 10K? Oo, 3K, 5K, kag 10K Action Rex. Labot pa na tuguro sa Langilan? Posible ang 10K, kaga 5K, basin bala, labot pa ni Granada Action Rex. Ara na, padala ko na da Action Rex, basin nakaabot na. Ang inidalagan, may ibang diriya, pahuway, ang dalagan, dala walking. Tiyoy. Oo. Mamangkatot ka may traffic enforcer, galig kung diri Action Rex, gamotor bala? Traffic enforcer kung asta diin dampi ang ila sining dalaga no sir live kasubong sa Action Radio asta diin ang dalaga nila gikan pakadto sa pata ni kategori 5K 10K ka asta to sa may patio sang Granada tapos sa muna last turn uban ang 10K ato to ang 5K sa may Santa Fe ang last amo ni bali ang 3K hasta lang diri sa Buena Royal balik sila ang 5K hasta lang sila din Santa Fe balik naman ang 10K pagkatulan sila may patio sa Granada balik naman sila okay di na tuloy maglabot sa Langilan niya hindi nagali sila kalabot sa Langilan no hindi na ay okay at least mayo ni Action Rex no sa aton sining mga kauturan nga kitan mo dalagan na diri ariyo may mga lead pack na diri mga grupo naging sa mga kabataan ng kababayenhan mo na sila Action Rex no ang dalagan subong so aming sitwasyon kaga report sang patrol ang dulong sa inyo sang D3 Bio. May power combination sang vitamin D3 kaga VCO nga makita sa D3 Bio. Amaning pinakamaayo nga suplemento batok. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad. First portion. Thank you. Salamat ginaksyon na Alvin Graba. Balita sa patrol. Daligid lang mga kaksyon na standbyan ay matagtapila ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Something is calling, the beat of a drum, the sound of a crowd, footsteps are falling. It's getting louder, pulling you nearer. The song of new hope, the sound of new life, it's getting clearer. Faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you
rising. Voices unite, singing with pride, it's mesmerizing. Wherever you come from, whatever you're feeling, here you will find the reason to smile that you've been seeking. When faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. It's time to smile. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, balik you home, hey. Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. But it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa Santo Pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Bata!
aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba. Magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, ag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal simpol. Pangalagad mga kaaksyon namon sa kanginan, no? Mapag-goodbye na kita sa Sabado nga edisyon sa Action Reports first portion. Standby na sa Aksyon na Balitang Bayan numero 1 upod kay Aksyon na Boy Duran kag Aksyon Eden Aboso. Sa ngalan ni Aksyon Fred Salanga, ako naman ang inyo si Kaaksyon sa Kahanginan, Aksyon Rex Kantong. Maayong aga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Tension.